Mayong aga gid sa tanan, kag salamat gid sa grasya sang Ginoo nga nagapadayon sa tagsa naton kakabuhi. Kag salamat man nga makaupod ko kamo sa sining pagpangalagad nga mabatian naton ang pulong nga magadala sang kaluwasan kag magahatag sang kabuhi. Kag sa sining aga ang pulungon nga aton pamalandungan makita sa Lucas 24 versikulo 46 pakadto 47. Nga ang pulong sang Dios nagsiling si Jesus. Amo ini ang nakasulat sa kasulatan. Ang Kristo dapat gid magantos kag mabanhaw sa sulod sang 3 ka adlaw. Kag paagi sini ang paghinulsol kag kapatawaran sang sala dapat iwali sa tanan nga kapungsuran sugod sa Jerusalem. Ginoo, ano bala ang luyag nimo ipaabot sa sining mga katawhan nga ari diri subong? Ano bala ang mensahe nga luyag nimo ipaabot sa ila? Gamita ang imo alagad, proteksyon kag tagae sang kaisog sa pagdala sang imo pulong nga mahimaya nakon ang imo balaan nga ngalan. Sa imo gilang ang kadayawan paagi sa binuhatan sang imo bugtong nga anak nga mo si Kristo Jesus. Otad abyan ining pulungon nga gin basa nakon sa Lucas kapitulo 24 versikulo 46 kag 47. Diray makita naton nga si Kristo dapat ginman gali nga makaagi sang pag-antos. Kag hindi lang nga makaagi sa sang pag-antos, kundi sa ikatlo kaadlaw suno sa kasuguan. Sa ikatatlo kaadlaw suno sa kasuguan, ining si Kristo nga nag-antos, napatay kaginlubong, mabanhaw sa sulod sang 3 ka adlaw. Anong rason nga mag-antos ang Kristo o kon ang Misaya? Nga ang gina-ekspektar sa mga Hudiyo, ang Misaya nga mag-aabot maging isa ka gamhanan tatlong sa diin makuha sila sa pagkaulipon sang mga Romano. Ugaling lang ang Misaya nga nag-abot suno sa kasulatan. Ang una nga pagkare ni Kristo hindi isa ka harinon, kundi isa ka the suffering Misaya o kung nagaantos nga isa ka manluluwas. Kag ang rason sang iya nga pag-antos, kag ang rason nga ginbanhaw siya sa sulod sang 3 ka adlaw, ang hambal sang sininga pulong agod nga ibantala sa bug-os nga nasyon ang parte sa paghinulsol kag ang kapatawaran sang sala. Amo ning maayong balita. Nga luyag niya ipaabot sa katawhan sa bug-os nga kalibutan. Ang mensahe na hanungod sa paghinulsol, sa pagbiya sang aton mga kalautan, kag ibantala ang ginobra niya sa cross sang Kalbaryo nga ginhatag niya ang iya nga kabuhi. Otod abyan sa sininga pulungon sa Lucas 24 46 kag 47, diri naton makita na may trabaho nga gintugyan si Kristo sa mga kasimbahanan.
May trabaho nga gintugyan si Kristo sa tagsa ka mga sumulunod niya. May trabaho nga dapat trabahoon sa tagsa ka mga manugwali. Kagamoy ning kabahin akon sa sininga aga. Gintugyan ini sang Dios nga ginpadala niya ako para magbantala sang maayong balita, hindi sa akon-akon lang. Pagbantala sang maayong balita na hanungod sa hinimuan ni Kristo. Hindi sa hinimuan nakon. Hindi sa hinimuan naton. Ang hinimuan ni Kristo sa krus. Kaya mo ina ang palagyan sang kaluwasan. Masuno sa ginbasa naton nga pulungon. Si Kristo nag-antos ang pag-antos mo ni subong. Sa pag-antos nga ginobra ni Kristo sa krus. Kumbaga ang ginaantos naton subong tamtaks lang na. Ang kay Kristo 7 tubtob 8 pulgadas. Nga nagdulot sa iya nga mga kamot kag tiil. Gani hindi pagyagutahan ang kamatayon ni Kristo sa krus. Kaya ang kamatayon ni Kristo sa krus, bangod ina sa imo nga kalautan. Hindi pagkadlawi. Kaya ang kamatayon ni Kristo sa krus, isa kabilidhon, nga buang-buang lang ang nagakadlaw sina. Gani ang titulo sang sini nga pagbantala, ang maayong balita, ang sabat kag kapatawaran sang sala. So may lalaki nga naglabay, pagmit lang nakon nga 8 pulgadas ang ginlansang kay Kristo sa cross, ginkadlawan niya lang. Base magabot sa ulihin nga itagbong ikaw sa linaw sang kalayo kag magasinggitan ikaw. Kag magapanawag sang tabang kag kilalahon nga si Kristo among Ginoo. Subong ang tinion nga gintagna sang Dios nga magaabot sa imong kaluwasan. Kag ini nga mensahe dapat ibantala sa tanan nga kapungsuran. The gospel is the answer for the remission of sin nga mapatawad ang sala sang mga katawhan sang Dios. Kag sa una nga punto, bago kita magkadto sa sabat, aton anay tukibon. Ang problema nga ginapangatubang sang tawo nga kinahanglanon niya sang sabat. Ipahayag anay naton ang problema sang tawo bago kita maghatag sang solusyon. Kag nga kinahanglanon sang tawo ang kapatawaran. Kung wala man lang siya sang sala nga naobra nga kinahanglan niya patawaron. Pero ang pulong aton matunan, ang tawo kag tanan kita may kalapasan gani nagakinahanglan ang tagsa-tagsa sang kapatawaran. Ang pulong nagapahayag kag nagdeklarar nga tanan sa aton wala sang bisan isa nga matarong. Kay suno sa pulong nga aton mabasahan, ang hambal ni Pablo sa Romano 3, Kapitulo 9 kag 11, ang pulong nagasiling, karon kita nga mga Hudyo mas maayo pabalasang sa mga Hintel. Ang hambal ni Pablo sa kapariho niya nga mga Hudyo. Nga kita bala nga mga Hudyo mas maayo pa sa mga Hintel? Hindi. Napahayag ko na nga ang mga Hudyo kag ang mga Hintil paraliho lang. Palariho lang nga yara sa idalom sang sala. Kay ang kasulatan nagasiling wala sang bisan isa nga matarong, wala. Ini nga pulong nagapahayag nga ang tanan nga tawo sa bug-os nga kalibutan na paidalom sa gahom sang sala, ang tanan nag-obra sang sala, ang tanan makasasala, kag wala sang bisan isa nga nag-obra sang maayo sa atubangan sang Dios.
Nga daw kaangay lang nga ang tanan nga tawo sa bug-os nga kalibutan, anuman ang ilalahi, anuman ang ilalingwahe, anuman ang ila tribo, anuman ang ila nasyon, daw kaangay lang ginadala sila ni Pablo sa husgado nga may ginaakusar sa inyo ang Diyos, nga may salabton kita sa Diyos, kay ang tanan wala sang bisan isa nga matarong, wala. Ang pulong na ang nagsiling, hindi ako. Sa pulungon nga aton ginbasa, Hudyo kag Hintil. Ang Hudiyo amo ning mga Israelita nga ginpili sang Dios nga ginahatag sa ilang kasuguan. Ang mga Hintil kita ina wala nagakilala sa Diyos, wala nagpangita sa Diyos, nagpinatuyang, nagpinagusto, wala kita labot sa kasuguan nga ginahatag sang Diyos sa mga Israelita. Pero ang ini nga pulungon, Hudyo man kag Hintil, wala sang bisan isa nga matarong. Ara man sa mga Hudiyo ang kasuguan nga ginahatag paagi kay Moses, kag biskan wala man sa aton ang kasuguan, wala ini nagakahulugan nga wala kita sang salabton sa Dios. Tanan kita may salabton sa Dios. Ang Hudiyo nga ara sa ila ang kasuguan sang Dios, ang pulo kasugo, the 10 Commandments. Kag wala nila ini ginasunod, kay bisan sila mismo hindi gid sini makasunod. Kay ang hambal ni Santiago, matuman nila ang isa, matuman nila ang siyam, kag matabis sila sa isa, nakaobra man japon sila sang kalapasan. Matipigan mo ang pulo kasugo sang Dios o kon ang siyam, kag magliwas ka lang sa isa, nakaobra man japon ang Hudiyo sang kalapasan sa Dios. Ang pamangkot sa sining nga aga, may ara bala dire sa aton nga masubra pa sa kaid-ed sa mga Hudiyo paagi sa pagsunod sa kasuguan. Nga kun ang Hudyo gani nga pinili nga mga rasa kaginpain nga mga katawhan, wala sang bisan isa sa ila nga nakatipig sa pulo kasugo sang Dios. Wala biskan isa. Amo nang rason nga akin padala si Kristo para si Kristo ang magtuman sang pulo kasugo sang Dios, kag siya kag wala na sang iban nga nagtuman sini. Karon maghambal ikaw nga ako gintuman ako ng pulo kasugo sang Dios? Sinong naghambal sa imo nga natuman nimong pulo kasugo sang Dios? Aton patpaton, kung matudtuod nga natuman nimo ang pulo kasugo sang Dios, ibalwita ang imo kaugalingon. Kung may isa bala sa aton dire nga makabayaw sang kamot nga ako natuman ako ng pulo kasugo sang Dios, anong una nga sugo sang Dios? Wala ikaw sang iban nga Dios nga simbahon kundi siya gid lang. Ang hambal sa English, you shall not have no other God before me. Si ang Dios gid lang amo ang una sa aton kabuhi. Natuman mo ang una nga sugo sang Dios. Wala sang bisan isa nga nakatuman sini. Kung kisa Diyos pa naton ang aton bana, ang aton asawa, ang aton nobyo, ang aton miga. Kung kisa Diyos pa naton ang aton obra, ang aton kadungganan, ang aton posisyon. Kung kisa Diyos pa naton ang aton manggad. Hindi ang Diyos ang una sa aton kabuhi. Siya ang pinakaulihi sa aton kabuhi. Sa una, sa pulo kasugo sang Dios,
nga wala sang iban nga Dios maluwas sa iya, wala sang bisan isa sa aton nga nakatipig. Ibayaw ang imo nga kamot. Kung ginuna mo sa imo nga kabuhi ang Dios. Ikaduha nga sugo sang Dios, lantawon naton kung natuman nimo. You shall not make any idols with your hands or with your mind or bow down to them. Hindi ka mag-obra sa mga Diyos-Diyos nga ginobra sa kamot sang tawo kag sa anuman nga laragway, sa langit, sa duta, biskan sa anuman. Kag hindi ikaw magluhod sa pagsimba sa ila. Ang Pilipinas pala nagsimba sa matutod nga Diyos. Nga mahambal sila nga ang Pilipinas kuno Kristiyano nga nasyon. Sino nagambal sa imo? Otod abyan isugid ko ang kamatuoran ang Pilipinas hindi Kristiyano nga nasyon kundi pagano nga nasyon. Tanan kita nagasimba sa Dios-Dios. Ang bisan anuman nga butang nga nagpahilayo sa aton sa Dios, makonsiderar naton nga pagsimba sa Dios-Dios. Anong popular nga mga kultura kag festival sa Pilipinas? May ara ka nga sinulog, nagasimba sa Dios-Dios. May pagselebrar sang Nazareno, nagaselebrar sa Dios-Dios. May maskara festival, gaselebrar sa Dios-Dios. Gaselebrar sang dinagyang, gaselebrar sa Dios-Dios. Ang sa Aklan, ati-atihan, nagaselebrar man sa Dios-Dios. Ang Ruwas, may aswang festival man, may kasadyahan festival man, pero nagasimba sa Dios-Dios. Ang Pilipinas, utod, abyan, wala nagasimba sa matutod nga Diyos, kundi pagano nga nasyon, kag hindi nasyon nga Kristiyano. Magtulog ka sa imo palibot, kung matutod nga nagasimba kita sa matutod gid nga Dios. Ang limbawa sang syudad sang Iloilo daw kaangay lang sang tinion. Nga nagkadto sa second missionary journey si Apostle Paul sa lugar sang Aten. Nga sa paglibot nila sa syudad sang Atenyan, madamo nga mga Dios-Dios ang iya nga nakita. Nakakita ka sang sining sakon likod subong? Nakahibalo ka mo kung ano ang simbolo sang sining rebulto o kung sang sining estatwa? Pitoy ni sang lalaki kung sa literal nga pag-interpretar o kung pagpahayag. 6 organ siya sang lalaki ang akong kinatindugan subong. Kung inyo lang natalupangdan, form of idolatry. Hindi man ni imahe, pero ang simbolo sini 6 organ sang lalaki. Madamo nga makita ka sa siyudad sang Iloilo nga ginpatukod nga mga estatwa nga may simbolo nga pagsimba sa mga Dios-Dios. Ang pagsaulog naton sa sining incoming o kon upcoming dinagyang festival, maayo na siya doy kay kultura kung imo tulokon. Pero ang kultura ginsakyan sang mga relihiyoso na himo na nga pagsimba sa demonyo. Otod abyan ng Pilipinas, hindi Kristiyano nga nasyon, pagano nga nasyon. Tanan kita nagasimba sa Dios-Dios. Amo nang aton mga katigulangan. So sa ikaduha kasugo sang Dios, nga hindi ikaw mag-ubra sang imahe sa laragway sang tawo o kung sa anuman kag hindi nimo ini pagsimbahon. Kung kisa gani ang imo nobyo kag ang imo asawa o kung ang imo bana o kung ang imo nobya, mas amo pa ang ginasimba nimo kaysa sa Dios. Ang ikaduha nga sugo sang Dios, makasiling ka nga natuman nimo? Wala. Ikatatlo, pamatud-an ko sa inyo nga wala sang bisan isa nga hintel nga nagtuman sa kasuguan sang Dios
Wala biskan isa. Sa ikatatlo nga sugo sang Dios, you shall not take the name of the Lord in vain. Hindi mo pagingadlan ang ngalan sang Dios sa wala sang kapuslanan. Madamo nga aspeto nga ginagamit naton ang Dios biskan sa aton pa nga kabutigan. Ginasumpa ko sa ngalan sang Dios, wala gid ko nagbutig, pero matuod nagbutig na siya. Biskan pa sa mga ekspresyon naton, biskan pa sa mga mando sa aton mga kapulisan, kag sa men in uniform. Hindi ko lang pag-imit lang ang tinaga nga ila ginamit lang, pero ginagamit nila ang Dios sa wala sang kapuslanan. Biskan pa matabilas ka nga matupalo ang imo nga tiil. Madamo sang klase sang pagpasipala sa ngalan sang Dios. Biskan pa ang milagro nga hindi ginobra sang Dios nga ipatuhoy nimo sa iya kag ilit nimo sa pagsimba sa lain nga Dios is blasphemy. Amo nang sa Mateo City nagapahayag, madamo sa akon nga nagasiling, Ginoo, Ginoo, nagtabog kami sa imong ngalan, nagwali kami sa mahayong balita, pero ang sabat sa ila ni Kristo, palayo kamo sa akon, kamo nga nagaobra sa mga malaton. Blasphemy. Ang milagro nga ginobra nga hindi malanggani, ginobra sang Dios. Kag kung may milagro man nga ginobra ang Dios, kinakawat ang himaya nga sila ang nag-obra sini. Sa 3 kasugo o kon sa 10 kasugo sang Dios sa ikatatlo, natuman mo ini? Wala. Ika-4, remember the Sabbath day to keep it holy. Dumduma ang adlaw nga pagpahuway kag himua ini nga balaan nga adlaw, kay ini nga adlaw ginpain para simbahon ng Dios. Anom kaadlaw kitagaan kita sang pagtrabaho. Isa ka adlaw o kun isa ka oras nga ginpain para sa Ginoo. Ginakawat pa naton. Wala naton siya ginasimba. Wala naton ginapakabalaan. May nakatuman bala sini? Biskan pa ang pinakakilala nga 7 Adventist. Wala sang bisan isa sa ila nga nakatipig sini. Kay ini nga mando ginhatag sa mga Israelita nga sang sina nga tinion sa Exodus chapter 16. Ini nga mando isa ka pagpahanumdom kung paano sila ginbuligan sang Dios kani sa ikapito nga adlaw inyo initipigan kag pamalandungan nga inyo kabigon nga isa kabalaan nga adlaw. Kani ang tagsa sa inyo hindi magtrabaho. Kag ang mga Israelita nga hindi nila pagtumanon ini, ginabato, ginapatay. Kag kung may mga hintel nga mag-intra sa ilang nga grupo, kag wala nila ginini ginasunod, ginapatay ang inang hintel, kag kung ara ang inang hintel, obligado siya sa pagtuman sina. Pero ining adlaw sang pagpahuway ginhatag sa mga Israelita. Wala ya ginhatag sa aton nga mga hintel. Ang tawag sa aton nga wala kita gasimba sa adlaw sang Sabado. Nga gasimba kita sa adlaw sang Domingo, kaya ang tawag sina Lord's Day. Kaya ang Sabat ginhatag sa mga Israelita. Kag ang Sabat, Sabado ginman ang adlaw. Kung tagaan nimo sang inadlaw. Pero obligado bala ang hindi Israelita nga hintel kaangay naton nga magsimba sa adlaw sang Sabado? Hindi. Kay wala ginhatag sa aton ang ining adlaw para sa simbahon. Kundi ang adlaw nga ginhatag sa aton nga ipainaton para sa iya, biskan si Pablo nagapahayag nga sa adlaw sang Domingo sila nagatipon, and that's the Lord's Day.
nga nagapatuhoy sa pagkabanhaw ni Kristo, nga nagapahayag sang kadalagaan naton. Amo na nga adlaw nga ginbanhaw si Kristo. May mga extreme nga mga sabadista nga ang gasimba kuno sa adlaw sang Domingo, mga anak sang yawa. Pero wala ka na kay balong ang adlaw sang Sabado nga ang Diyos nga ginasimba ninyo hindi man ang matutuod nga Diyos kundi si Saturn man. Ot silingon sa sining ikaapat kasugo sang Diyos, wala sang bisan isa nga nagtipig sa aton. Wala sang bisan isa sa aton nga nagpain sang isa ka adlaw nga balaan para sa iya. Kung pagustuhan lang ang tawo, mapinagusto kita nga ang tanan nga oras kag tinion igugol naton sa pagnegosyo. Amo nang tawo. Ikalima nga sugo sang Dios nga ginapamatud-an ko nga wala sang bisan isa sa aton nga nagtipig sang 10 ka sugo sang Dios. Honor your father and mother. Pamatanon. Ginarespeto mo bala. Kaginatagaan sang balor ang imo iloy kaginikanan. Sa mga young people subong hindi na nakon makita. Ina nga mando sang Ginoo. To honor your mother and father. Biskan ang pamatanon, wala nagtipig sini. Ikaanom, you shall not murder. Hindi ka magpatay. Sa ikaanom kasugo sang Diyos. May ara bala dire nga manugpatay. Dinanghambal sang kasuguan. May salapton ikaw sa Diyos. Kung wala man sang manugpatay, ang hambal sa libro sa Mateo nga gin-expand pagit ni Kristo, ang bisan sino nga nagkaugot sa iya utod, kaangay siya sang isa ka manugpatay. May salapton ka man sa Dios. Sino makasiling nga wala siya nakaagi sang pagkaugot? Nakaubra gali kita sang kalapasan sa Dios. Kaya ang pag-obra sang paglapas sa kasuguan, isa kakalapasan. Wala ka man nagkumitar sang murder. Pero kung nagkaugot ako sa akon utod, nakakumitar man ako sang sala sa tubangan sang Diyos. Ikapito, you shall not commit adulterer. Hindi ka magpakigilawa sa asawa sang iban. Sa ikapito nga sugo sang Dios, may ara bala dire sa inyo nga makasiling nga wala ko ina nahimo. Nga wala ako nakapakighilawa sa asawa sang iban. Kayang hambal sang kasuguan. Kung ginhimo nimo nga nagpakighilawas ikaw sa asawa sang iban, nakakumitar ikaw sang sala sa tubangan sang Ginoo. Kag sa daan nga katipan, ang tawo nga nakakumitar sang kaangay sina ginabato hasta mapatay. May ara bala dire nga ginhilaptan niya ang asawa sang iban. Amo nang hambal sa Exodus chapter 20. May salapton ikaw sa Dios. Pero gin-expand bagid ni Kristo. Sa Mateo versikulo o kon kapitulo 5. Nga ang bisan sino nga magtulog sa babaye sang may kailigbon, nakakumitar siya sang pakighilawas sa iya tagipusoon. Sino makasiling nga wala ikaw sang sala? Ang tagsa ka mga kalalakihan, sino ang makasiling nga wala ikaw nagtulog sa babaye sang may kailigbon? Tanan nga lalaki nagtulog sang kailigbon sa isa ka lawas nun sang isa ka babaye. Na-experiensyahan ina naton tanan.
Hindi mo ako madayaan. Kayang imo mata, ang lawas lang sang babae among imo nga nakita, kag imo ginabantayan, kag ang hambal sang pulong, nakakumitar ako sang pakighilawa sa akon kasing-kasing. Ibayaw ang kamotbe kung sino nakatipig sini. Tanan kita may salabton sa tubangan sang Diyos. Hindi lang sa buhat, kundi sa kondisyon sang tagsa naton kakasing-kasing. Nakakumitar ang tawo sang sala. Kag wala sang bisan isa sa aton nga nakatipig sang kasuguan sang Diyos. Ikawalo, you shall not steal. Hindi ka magpangawat. Halo sa aton, tanan sa aton, naka-eksperyensya sang pagpangawat. Ay tuod ka, wala ka nagapangawat. Halin ka pa sang bambatanon, suguon ka ni nanay mo, mabakal ka bitsen, piso ang bitsen, ang balon mo 2 ka pisos, ang piso gingkuha nimo, ang tawag sina pagpangawat man na Japon. 5 centavos man o kung piso o kung milyon pagpangawat man na gihapon. Kung naobra na akon, nga nagkuha ako sa isa ka butang, hindi akon, pagpangawat man na Japon. Kung ang pangabuyanon o kung pagkabutang nga nag-abot sa aton, nga iya inisang Diyos, kaginaangko naton, pagpangawat man na Japon. Sa tagsa naton katrabaho, nga nag-obra kita sa gobyerno, nga ma-duty lang kita, mapansin, kag malagaw, pagbalik, mapans out na lang, pagpangawat man na Japon, kwarta sa mga pamuluyo ang inyo ginakawat. Abi, bayaw kamot kung wala ka naka-eksperyensya sa pagpangawat. Tanan kita nakakumitar sang sala sa ikawalo nga sugo sang Diyos. Nagpansin ka, pero wala ka nag-duty. Wala ka nag-obra, pero ara ka sa pislip, pagpangawat man na Japon. Ikasyam, you shall not lie. Hindi ka magbutig. Abi, bayaw biyang kamot be kung sinong wala ka agis ang pagpamutig. Wala sang bisan isa nga makabayaw sang kamot kay ang tawo halin sa pagkabata butigon. Biskan ang bata hindi na akong pagtudluan sang pagpamutig. Nga magapamutigit siya. May maayo bala nga ginikanan nga nagatudlo sang pagpamutig sa ilang nga kabataan? Ang maayo nga ginikanan lang wala. May maayo bala nga manunudlo nga nagatudlo sa ilang estudyante nga magpamutig ang ilang estudyante? Wala. Pero nga nagapamutig ang bata. Bangod nature sang adahamik nature nga nadadagdag, amo ang nature sang pagkabutigon. Kag kung ang butigon imo na kinabatasan, nagapamatuod lang ina ang Romano 1 nga bunga ina sang pagkadagdag sang tawo. Sino makasiling sa inyo nga natipigan ninyo ang pulo kasugo sang Dios? Sa 5 nga ginmit lang dakon, natipigan mo man ang iban, matabis ikaw sa isa, nakaobra man Japon kita sang kalapasan. Ikapulo, you shall not covet. Hindi ka magkaibog sa manggad sang iban. Last tragedy ang kalabanan sa aton. Nagbakal TV ang piyak ni Bubalay, mabakal ka man TV nga dako. Nagbakal sa salakyan, mabakal ka man sa salakyan. Biskan wala ka na inugbakal, mapangutang sa Bombay. Do not covetousness. May ara ka na gid, hindi ka ba kontento, gusto mo pagidhisaan ang iya sang iban, kay gusto mo makaangkon man sang sina. Ang tawo by nature, luyag niya ang kunon, ang tanan nga pagkabutang sa kalibutan. Kwaon niya tanan, suluhon niya tanan, kay iya na tanan. Amo lang nature sang tawo.
Gani gipahayag ko, sir, ma'am, nanay, tatay, pamatanon, wala sang bisan isa sa aton nga nakatipig sang pulo kasugo sang Dios. Wala bisan isa. Matipigan mo man ang siyam, matabis ka sa isa, wala sang bisan isa nga nakatipig sang kasuguan sang Dios. Ibayaw ang kamot kung nakatipig ikaw sang kasuguan o kung pulo kasugo sang Dios. Biskan ang mga Hudiyo nga mahid-hid sa pagsunod sang pulong, wala nakatipig sinek kita paayhan nga mga Hintel. Nagangambal sang pulong, ari man ang ini nga kasuguan, o kung wala, Hintel man kag Hudiyo, may salabton kita sa Dios bangod ang tanan nag-obra sang sala. Ang hambal sang Romano 2, mabasa kita sang pulongon. Romano 2, Kapitulo 12 sa A. Ang mga Hintel, kita na, bisan wala sa ila ang kasuguan ni Moses, nagapakasala sila. Wala sa aton ang pulo kasugo sang Dios, pero ang hambal sang pulong, nagapakasala kita. Kaya nga hambal sang Hudiyo, kung ari ang pulong, mabalaan mo nga nakapakasala kita. Pero biskan wala ang pulong, may pulong nga ginsulat ang Dios sa aton kasing-kasing nga may baluan naton ang insakto kag indi. Kag kita tanan may alatubangon sa Dios nga nakaobra kita sang sala. Kag hindi lang nakasala kita ang hambal sang pulong, kita nga mga Hintel biskan wala sa aton ang kasuguan, hukman kita sang Dios. Sa ASB translation, for all who have sinned without the law will also perish without the law. Gingamit niya ang tinaga nga also. Buot silingon, ara man ang pulo kasugo sang Dios o kun wala, tanan kita nakaobra sang sala kag tanan kita silutan sang Dios. Makaalarma gali ang sitwasyon sang tao. Natulupangdan mo na ang imong mga kahimtangan. Nga nagambal si Isaiah nga ang pagkamatarong sang tao daw kaangay lang siyang trapo. Bangod insakto gid ang gipahayag ni Apostol Pablo nga wala sang bisan isa sa aton nga matarong, wala. Otod abyan, kung wala ang maayong balita nga ipahayag nakon karon, ang tanan sa aton malaglag kag pagalaglagon. Ang tagsa sa aton silutan, may eternal destruction, may eternal punishment, kag may eternal damnation. Kaya ang ginpahayag ni Pablo, tanan kita hukman sang Dios. Romano 3:23, bangod nagpakasala ang tanan kag malayo sa Dios. Wala sang bisan isa nga makapanginwala sini. Kaya ang kada isa sa aton may sala kag may sala nga gintago. So karon bag una ko ipahayag ang pulungon nga nagapahayag sang maayong balita nga sa una nga bahin ginpamatud-an naton nga ang tawo may sala kag alatubangon sa Dios kag wala sang bisan isa nga matarong, kundi tanan kita may kalapasan sa sugo sang Dios. Pag-una kon ipahayag ang solusyon. Amo ini ang isa kaambahanon nga ihatag ko sa inyo na alam kong may magagawa ang Dios. Utod, wala ikaw sang mahimo nga luwason ang imo kaugalingon nga mapatawad ang imo sala. Pero ako nakaibalo nga may maobra ang Dios para mapatawad ang aton mga kalapasan sa iya tubangan.
sang tawo, ang iya kalapasan, ang iya kalautan. Kag sa sining ay kaduwa nga pagbantala, wala na sang iban pa nga paglaom. Wala ka na sa iban pa nga kinahanglanon nga mapatawad ang aton kalapasan, kundi paagi gid lang sa maayong balita na anungod kay Kristo. Kang hambal sa pulungon kagina, si Kristo nag-antos kag sa sulod sang 3 adlaw ginbanhaw para ibantala sa bug-os nga kapungsuran ang paghinulsol kag pagpatawad sang ila nga mga sala. Oto dabyan, mahambal ko ikaw nga tikalon, bugalon, bakakon, kung makasiling ikaw nga hindi mo kinahanglanon si Kristo sa imong kabuhi. Tanan kita nagakinahanglan sang Kristo sa aton nga kabuhi. Kag sa ikaduha nga pulungon nga aton pamalandungan, amo ini ang maayong balita, the remission of sin. O kon sa Iliganon, ang kapatawaran sang sala. Ano bala, Brother Lloyd, ang kapatawaran sang sala? Suno sa Mateo 26:28 ang pulong sang Dios nagasiling, sa hamili nga dugo ni Kristo nga ginpailig nga luyag ko ini pahanomdom sa inyo, nga diri naton makita kung paano kita makaangkon sang kapatawaran. Ang pulong sang Dios nagasiling amo sini, kay ining dugo ni Kristo, amo ini ang nagsilyo sang kasugtanan sang Dios. Kag ang dugo ni Kristo nga ginula niya para sa kapatawaran sang iya mga katawhan. Oto dabyan, ang pamaagi gid lang gali nga mapatawad ang tawo sa iya nga sala. Hindi ang pag-obra sa maayong buhat nga paghatag sa bulag o kung paghatag sa anuman nga pag-obra sang ikasangkol sang tawo. Hindi nimo mapayaran ang kalautan nga ginobra nimo, biskan ihatag mo pa ang tanan nimo nga propiedad. Ang isa gid lang kapamaagi nga mapatawad ang sala sang tawo, amo ang pagpailig sang dugo ni Kristo para makaangkon sila sang kapatawaran. Wala sang bisan anuman nga bilidon nga pagkabutang nga ari sa kalibutan nga mapatawad ang sala sang tawo. Wala. Kunding hamili nga dugo ni Kristo nga ginpailig sa krus sang Kalbaryo. Ang ambalya sa Lucas 24:47, amo ini ang kapatawaran sang sala nga dapat iwali sa tanan nga kapungsuran. Hindi nga pangamuyuan ka sang pilaman kasyam, hindi nga lakto nimo ang halin sa katedral sang Libertad pakadto sa katedral sang Haro, hindi nga magpaputik ikaw sa Biyernes Santo, o kung magkadto ikaw sa Balaan Bukid nga magpataltal, hindi na makakuha sang sala sang tawo. O kung sa Miyerkules badles nga butangan ikaw sang badles, hindi dira makuha ang sala sang tawo. Ang pulong nagapahayag, makuha gid lang ang sala sang tawo paagi sa pagpailig sang dugo ni Kristo. Kag wala na sang iban. Kag si Pedro nagpahayag nga ang tawo mapatawad ang ila sala kung magtuo sila sa ngalan ni Hesus. Ang ginobra ni Kristo sa cross ang Kalbaryo, kung imo inikintuohan ang hambal ni Pedro
napatawad ang ila sala. Basahon naton Binuhatan 10:42 kag 43. Ginsugo kami sa pagwali sang maayong balita sa mga tawo, kag sa pagpamatuod nga siya amo ang ginpili sang Dios nga maghukom sa tanan nga buhi kag sa tanan nga mga patay. Ang tanan nga mga propeta nagpahayag na anungod sa iya nga ang tanan nga magtuo sa iya patawaron. Ano ko na, Brother Lloyd? Ang tanan nga nagtuo sa iya patawaron ang ila mga sala paagi sa gahom sang iya ngalan. Amo na kabilidhon ang ngalan ni Hesus. Hindi Hesus nga manugbaligya sang buti. Si Kristo nga naghatag sang iya nga kabuhi. Amo ang makakuha sang sala sang iya mga katawhan kag wala na sang iban. Ano pagid ang iban nga pulungon nga may kahulugan kaangay sang pagpatawad sang sala. Ang iban nga pulong nagpahayag nga kung napatawad ang imo nga sala, buot silingon sa Juan 1:29, Romano 11:27, ginkuha na ang aton sala. Kita mo, abyan, ang malaot nimo nga kahimtangan paagi sa ginhimo ni Kristo sa krus, ginkuha na. Kag hindi lang nga ginkuha, Binuhatan 3:19, burado na ang sala sang tawo, gin-erase. Amo nang hambal ni Isaiah sa Isaiah 1. Hambal ta niya Isaiah 1:18. Palapit kamo kag husayon naton ini. Nga biskan ang inyo sala daw kaangay sang iskarlata kay tom. Papution sang Dios kaangay sang yelo o kon bulbul sang karnero. Nga naging putli na ang imo nga kabuhi. Sa bago nga katipan ang tinaga nga gingamit, ginbura ang imo sala, blotted out, gin-erase. Sang una ang imo kabuhi mahigko, magambal ka gani iskarlata ka itom. Kita mo ng pamulanon sang babaye nga ang pula nga daw naghimo nga itom. Amo na ang aton sitwasyon sa atubangan sang Dios. Ang hambal ni Isaiah do kaangay ini sang pilas halin sa ulo pakadto sa dapa-dapa. Do kaangay ini sang pilas nga nagana na nga wala kaagi sang bulong. Ang aton nga sala do kaangay sang kalautan. Utod amo ning aton sitwasyon sa tubangan sang Dios. Pero bangod sa hamili nga dugo ni Kristo, ginburado na niya ang imo nga markado nga sala. Kagangamba sa Binuhatan 22:16, gintinluan na kita. Nga sang una ang aton nga kabuhi, daw kaangay sang baboy. Tinluan sa Domingo, masimba ko anay Domingo nga adlaw para matinluan, makuha man lang ang akon sungay. Pero Lunes pakadto Sabado, daw kaangay sang baboy nagatubog sa lulubngan o kon sa pasungan. Nahikuan na naman liwat. Pero ang katawhan sang Dios sa tinion nga gintinluan sa sang Dios, gintinluan siya sang isa lang kabises kag tinlo na gid siya sa tubangan sang Ginoo. Potle kag wala sang kasawayan. Ano pagid? Hindi lang ginkuha, ginbura, gintinluan, gintabunan ang iya sala. Nga sang una anay, ara ikaw sa idalom nga kasingkal nga kaakig sang amay bangod sang aton sala kag kalapasan. Ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang nagtabon sa imo nga kabuhi kag hindi na ang imo kalautan ang iya nga nakita.
kundi ang hamili nga dugo ni Kristo nga nagtinlo kag nagtabon sa imo nga kabuhi. Amo nang mayong balita, hindi lang nga gintabunan, kundi nga hambal sa Romano 4:8, hindi na niya ikaw pagsukton. Hindi pala mayong balita na nakaobra ka sang sala, may kalapasan ka sa Diyos. Ang tawag sina, may balayran ikaw sa Diyos. Kagbiskan ang imo hulam nga kabuhi, hindi makabayad. Pero si Kristo ang nagbayad sina, nagtubos sina, kag kinkuha iya ikaw sa pagpanag-iya ni Satanas, kag iya ikaw nga gintinluan, kag hindi lang nga gintinluan, kundi hindi na ikaw pagsukton sang Diyos. Wala nasang paghukom ang bisan sino nga magtuo kay Kristo. Hindi lang nga ginhilway ikaw, o kung hindi yan na ikaw pagsukton, kunding hambal sang Romano 6:17-18, ginhilway na siya. Sang una, nagapos ikaw kay Satanas, subong ginhilway ikaw ni Kristo. Ang mga katawan subong nag-enjoy sa kalibutannon nga pagyagangyang ang hambal sang Episo. Ginpanag-ihahan sila ni Satanas. Pero ikaw, ginhilway ka na ni Kristo. Kag ang ginhilway sa imo, ang iya kamatayon sa cross. Hindi lang ang ginhilway, Hebro 1:3, ikaduang Pedro 1:9, ginlimpyuhan na ang imo kabuhi. Hebro 8:12, hindi lang ang ginlimpyuhan, kundi hindi na ini pagdumdumon sang Diyos. Ang tawo makaobra ka sang sala, patawaron niya kasubong. Kalipatan niya ang ginobra mo subong. Kag kung makaobra ka na naman sang sala, balik-balikon niya na naman ang imo nga ginobra. Pero ang Diyos, biskan ano ang kalautan sang tawo, bangod sa hamili nga dugo ni Kristo, kag sa iya mga pag-antos, gintinluan kag ginkalipatan kag wala na gindumdum sang Diyos ang iya nga sala. Amo ning katahom sang Diyos nga ginapangalagaran ta. Wala ka kinahanglan sang pagsakripisyo. Si Kristo ang nagantos. Kag ang ginbakal sa imo, hindi makatumbas sa anuman nga bilidon nga pagkabutang nga ari sa kalibutan. Ang ginbakal sa imo, hamili nga dugo. Wala na sang bilidon pa. Wala na sang pinakamatamis nga mensahe nga mabatian ang iyang nga katawhan. Kundi si Kristo ginlansang para makaangkon sila sa kapatawaran. Si Kristo na patay para makaangkon ikaw sang kabuhi. Siya ang ginpilas para makaangkon ikaw sang sulhayan. Sa iya lagob nakaangkon ikaw sang kayuhan. Amo nang hambal ni Apostol Pablo para sa mga tao nga nagkakalawala ang pagpantala na hanungod sa kamatayon ni Kristo sa cross. Ini isa kakabuangan lang. Pero para sa mga tao nga naluwas, ining kamatayon ni Kristo sa cross, gahom sang Diyos nga sila maluwas. Bot silingon, atong ginpahayag na akong kagina, ginkuha imo sala, ginbura imo sala, gintinluan imo sala, gintabunan imo sala, hindi ka na pagsukton sa imo sala,
ginhilway ka sa imo sala, ginlimpyuhan ikaw, kag hindi na pagdumdumon sang Dios ang imo sala. Buot silingon, ang imo kabuhi gintinluan sang Dios, kag napatawad na ang imo sala. Bangod sa ginobra ni Kristo, utod abyan, ginpakamatarong ikaw sang Dios. Nga sa kamatayon niya sa cross, ang aton sala, iya gindala sa cross ng Kalbaryo, kag ang iya pagkamatarong, ginpaabot niya sa aton kabuhi, kag gindeklarar nga ikaw matarong. Pasalamati na sa Ginoo. Hindi ikaw nagpalansang, hindi ikaw nag-antos, si Kristo nag-antos para sa imo. Kag subong, hindi ka na pagsukton, gintinluan na ang ina nga kabuhi. Gani sa katapusan, amo ining ibilin ko sa imo. Gintinluan na ang imo nga kabuhi. Ginhalad na kamo sa Dios, kag ginbato na kamo sang Dios, kag sang Espiritu Santo, gani magpadayon ikaw sa pagkabuhing matarong sa tubangan sang Dios. Otod, hindi nimo mabayaran ang kaayo nga ginobra sang Dios sa imong kabuhi. Hindi nimo matumbasan kung ano ang kaayo nga ginobra niya para sa imo. Kung may mahimo man ikaw, The Bluetooth device is connected nga successfully. para mahimaya nimo ang Dios, sukod subong, ipagamit ang imo nga kabuhi para sa iya. Pangalagari siya, simbaha siya, pasalamati siya sa iya nga ginobra sa imo nga kabuhi. Kagang katapusan, amo ining akon pangamuyo para sa tanan, nga kung sa diin, Ginoo, salamat sa imo pulong, nga sang una anay, ulipon kami sang sala, pero imo kami ginhilway. Sang una anay, mahiko ang amon kabuhi, pero imo kami gintinluan. Salamat sa ginobra ni Kristo, nga nakaangkon kami sang kapatawaran. Gani, ining mga katawhan, nga ari diri subong, ginatugyan ko sila sa imo, nga ako nakahibalo, nga ang nagsugod sa ila, ikaw man ang magatapos. Tala sila sa isa ka pagtililipon, nga madayaw, kag masimba ang imong nga ngalan. Salamat gid sa padayon nimo nga katutom, kag ako nakahibalo, nga pamatian sang Dios ang akon pangamuyo. Nga ubayan niya ikaw, nga dalon sa isa ka pagtililipon, nga magtubo ikaw sa lingkuton sang Dios, kag magamit sa iya nga kahimayaan. Pangalagari siya, kay nakahibalo ako nga ang Dios may plano sa imo nga kabuhi. God bless you all. Alam ko may magagawa ang Diyos. Utat, salamat kayo sa padayon ninyo nga pagupod. Alam ko Nga sa una anay, hindi mapuslan ang aton nga kabuhi. ang Diyos. Pero bangod sa ginobra ni Kristo, gintinluan niya ang aton nga kabuhi. Kung sa diin, sa iya mga pag-antos, nakaangkon kita sa kapatawaran. Sa iya kamatayon, nakaangkon kita sa kabuhi. Gani, ang aton subong nga maobra, salamati siya kag pangalagari. God bless you all. Ang makasama